Sa number 3, dredging sa may Mambulo Creek sa Bacolod City ang iwatagin suguran sang syudad. Kinalantaw nga binulan ang kinahanglan para maubos ang basura sa Amunga Creek. May report si Nico Delfin. Ginkakas-anay sang katapo sang Disaster Risk Reduction Management Office ang mga nagasablag nga illegal structures kag mga linya sang kuryente antes pa man nakasulod ang amphibious excavator sang syudad sa Mambulo Creek kaina sang aga. Ang dredging operation ang insigida nga ginpatuman agud masolusyonan ang pagbaha ilabi na sa downtown area. Suno kay Councilor Pau C, pamuno sang Committee on Public Works sang konseho sang syudad, binulan pa antes sarang matapos ang paghawan sa mga nagbara nga basura sa sapa nga among kabangdanan sang pagbaha sang magbubo ang ulan sang nagligad nga semana. So initi kadamo sang basura, kadamo sang ano. So hindi naton ma-estimate yun, no? Posibilidad yun yapon, di ni hambal nga makaya lang for 1 month, hindi kadamo. Kasi syempre may mga arap patada, mga nagkalabarada nga mga kahoy. Sa pagkatumutugin na, pag-inspect mo, anong nakita mo nga medyo may mga concerning, bala especially nga you're saying man nga mangin malawig bala ang paglimpyo di sa Mambulo Creek. Anong nakita mo to? Kaya tungod siya doon mostly di ba tungod sa kainit o nagtig-anad ang mga basura, di for sure kag ang manpower is man. May revetment kag floodwall project man ang Department of Public Works and Highways sa sapa nga karon temporaryo nga nauntat tungod may mga pamalay pa nga yara sa kilid sang sapa sa nasakpan sang Barangay 2. Gani sinila nga hapon, genserbe na sang City Legal Office ang notice to vacate sa 33 ka mga pamilya nga maapektuhan sang proyekto. Ginalauman naman ni punong Barangay Imelda Banguanga nga mapadasig ang paghatag sang relocation area para sa mga illegal settler families. Apil ako sa Mayor Alvin nga tigaan taman sang maayong balay ang aton nga mga tao. Kay tao man na sila nga pangabuhi kag may mga kabataan nga naging eskwela. So paminsaron tagon immediate natin sila. May mga kabataan man na sila nga naging eskwela. Nagka-June sa mga kainiton kag sa kapigado. May 15 days ang ginhatag sang syudad para sa mga pamilya nga voluntaryo nga magbiya sa lugar antes pa man sa natalana nga demolition. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.